Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Mas nagasaka na gid sa karon ang demand para sa medical oxygen kung ikumpara sa nagligad nga semana. Kalabanan sa mga nagabinakal, mga LGU sa guwa sa syudad sa Bacolod, kag mga pamilya sa mga pasyente nga hindi makomodar sa mga ospital. Yaring report. Wala nagakabakantihan siyang customer ang Flowmont Gas Incorporated sa dalan sa Burgos sa Bacolod City. Sunod-sunod ang pag-inabot sa mga pribado nga mga salakyan kag mga ambulansya nga nagabakal sa medical oxygen. Ang ini nga ambulansya sa Sagay City naghapit diri para magbakal sa supply sang oxygen. Iya ini konsumo sang City Health Office. Sagay? Ang demand sa oxygen sa Sagay, sila ko ay man? Hindi man dito. Kaya mga LGU na ako na baka na hindi. Ano pa reserva? Gamit man gid ang kuan ga kinanglan pero hindi man gisiling nga inang ara sa stage ng panic buying gid. Sunod sa manager sa Flowmont Gas Incorporated, si Ricardo Flores Jr., mas masako na gid ang baklanay sini nga semana. Mas nagadamo ang nagabinakal sa ila kaugalingon nga mga supply sa oxygen. Ang demand sa customer yara sa 100 cylinders a day, pero ang masarangan ipadala sa ila sang planta sang oxygen, 20 tubtub 30 lang ka cylinders. Ang mga tangke na lang sa tupad niya ang bilin sa ilang nga supply. For example, ako mo-order ko subong, may hatag ka sa akon. Sa subong may ara pa ko yatang simo. Pero kung magsigi-sigi pag ini hasta lang ni sapon guro. Hindi na malabutan buwas ang stocks namon. Tingko wala, dependent, takatama sa planta nga mahatag. Oo, dependent gid. Kung wala yatag ang planta, iway makami yatag sa tao. Saan mo na lang ni subong bilhin, no? Amo na lang gid ni. Kalabanan sa mga nagabinakal, mga ambulansya sa mga local government unit gikan sa Guasang Bacolod. Amusin na yung sitwasyon dari sa may Flowmont sa dalan sang Burgos, no? Wala nagakawadaan sang customer nga nagapila, nagabakal oxygen. Kalabanan halin sa mga LGUs pa wala outside Bacolod City, mga ambulansya, mga City Health Office, mga supply para sa mga banwa ang syudad sa Guasang Bacolod na nagapilila dire. May taga-LGU sang hinigaran nga nagabakal kay ina, may taga-Valladolid man, nagapreparar naman kuno ang mga LGU. Grabe gid ang demand, almost mga banwa sa buong kag mga city outside Bacolod naga-preparar gid para sila nga mga LGU sang medical oxygen. Gibinakal naman ni sinyo. Gabi na Kung may mag-demand sang tigdamo nga tangke, hindi man ininila maakomodar kay kulang sa gihapon ang supply. Ginalimitahan na sa tag-isa kada customer. May mga nagabinakal para pang tigana sa balay in case of emergency. Ang mga hindi maakomodar sa mga ospital nga pasyente sa ilang nagapalapit para may unay lang ang supply sang oxygen. tapos mayari na ding kung di ko matunon sa ospital, dili na sila madalagan sa amon kag kami na matag sila oxygen. So Kung may pasyente, pa sila nga hindi masulod sa ospital. usually ang hindi makabaton sa ospital, oxygen na lang sila balay, gina-cater ginanamon. Damo sa subong, na-notice mo. Usually kada gabi, hindi na sila magrubo 5 to 10 Sa isang gabi? Sa Bacolod City, may 5 tanan ka mga planta sang oxygen. Sunod sa Department of Trade and Industry Region 6, wala sang shortage sa supply sang medical oxygen. May nagakaigo pa nga supply. Ang Iloilo amo ang ginakulang, kag sa Bacolod pa nagakuha. Ang Bacolod naman yung mga planta, dependent man sa planta sa Cebu.